ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday, Webes kita mga ka-aksyon nga presentation, December 8, 2022. Aksyon Radyo! Mga ka-aksyon ang maning adlaw sa itong 1972 kung saan o gina-create, gintukod ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung ang pag-asa. Ang mga ka-aksyon ng weather forecast nga naghatag sa aton ang ahensya nga naghatag, nagabantay sa lakat sang panahon, subong man sa iban pa nga mga kalamidad mga ka-aksyon. Aksyon Radyo! Ang pag-asa ang gintukod pinaagi naman sa Presidential Decree number 78 o kung mas kilala nga Atmospheric, Geophysical and Astronomical Science Act of 1972. Ini ang gin-issue ni President Ferdinand Marcos. Amo ni naga-reorganize sa old o kundaan nga Weather Bureau into pag-asa. Accordingly, mga ka-aksyon, ang pag-asa nag-provide sa flood kag mga typhoon warnings, nagahatag sa public weather forecast, mga advisories, meteorological, astronomical, subong man ang climatological, kag iban pagid mga specialized information, kag ang pagserbisyo mga ka-aksyon, agod maproteksyonan ang kabuhi kag mga propiedad, bilang pagsuporta man sa ekonomiya, productivity, kag sustainable development. Aksyon Radyo! And speaking of today, because it's holiday mga ka-aksyon nationwide, today December 8 mga ka-aksyon aton ginadumdum ang Feast of the Immaculate Conception. Ang kapistahan sa Immaculada Concepcion ina-celebrar ini every December 8 agud i-commemorar si Virgin Mary, the Sacrament of the Immaculate Conception. Ginakabig ni mga ka-aksyon nga Catholic feast nga nag-commemorar sang Concepcion, no? Mary's Sinless Conception nga ginatawag naton. Even though ang ini nga feast mga ka-aksyon nag-fall during Advent season, amo ning pagpreparar man sa pagbunag ni Jesucristo, ang Immaculate Conception na nagatuoy ini o it refers to Mary's birth to her mother nga si Saint Anne mga ka-aksyon. Kaya kung basihan nato ng mga religious doctrine, ilabi na sang may kangtanan sa Immaculate Conception, nakabutang dira nga from the very first minute of her conception, the Blessed Virgin Mary was kept free from all saints or from all stains of original sin, even by the singular grace and entitlement of Almighty God, and given the merits of Jesus Christ nga ginakabig naton Savior of mankind. So ang ginakabig nato mga ka-aksyon nga Feast of the Immaculate Conception sa nasiling ko na, ini ginaselebra ginakomemorar kada Disyembre 8 sang tuig. Diri sa Bacolod City or diri sa Negros Occidental, every December 8 mga ka-aksyon tibantogid ang Tinabuay Festival. Diri naman sa Banwa sang Murcia, daw ginatawag isa nga Murcia Festival or Murcia Harvest Festival.
Kay take kung magamod, it depicts abi mga ka-aksyon Hindi lang ay undying hope sa nga mga Mursahanon nga maka-provide sila mga kabataan in a peaceful way of life, but of course in a charming way. Binadala sa banwa mismo sa Mursa. Usually it presents mga organic products, ang ilang mga ani mga ka-aksyon, mga poultry products in a more larger displays at abi dala silang area. It also engage sa mga artistic nga mga presentations sa ginatawag naton nga mga kasalang ng bayan. As far as I know, for today, may 50 ka pares nga ginkasal dala mismo sa may banwa sa Mursa. Ininangin tradisyon na in honor of faith to the Immaculada Concepcion nga ginadumdum naton ginakomemorar kada Disyembre 8 sa nga tuig mga kaakson. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Akong inyo alagad sa kanginan aksyon John Diaz mga kaakson. It's 17 days na lang ho antes ang adlaw sang Pasko kag 24 days antes paman ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Naano ba mga bodo balita nga dapat idubantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Balita mga kaakson gikan Bacolod City Government Center. Oy, 6 ka bulan nga suspension batok sa kapitan sang Barangay 16 diri sa Bacolod City ginaprubahan sang sangguniang panglungsod. Base hindi lang ng kapitan ang nadutlan sining suspension mga kaakson. Base may ban pagid lang naulamid sining suspension nga ini. Makon mo nagkahilapit ng 2023 ang plano nga barangay kag SK election. Do nagauso man mga suspension kag mga ano pa itong isa dismissal sa posisyon na Aksyon Radyo. nagahingagaw man ang mga kaengkwentro sa mga tao ni dumigamay nga kalipay nga nabatsagan ng balsilari disgasagid. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, may isa mga kaakson katagreklamo nga nagpadangat diri sa Aksyon Radyo Bacolod. May angot sa isa ka manhole dara Bacolod kung kinutkutan nga wala ka naman gid ginbutangan sang bisan baral o kung taklob. Yan tagreklamo ay nabulasot blaya sa ginkutkot dara sa may area sa San Sebastian. Aksyon Radyo. Pero ti pinakita may mga bagrasya, may mga pilasa, di may edad-edad na mong, no? Pero ti ang aligasyon, wag ko to may nakitaan sila nga baral nga binutang dira. Pagtapak ya, ti bulasot gid sa do mga 6 feet kunong ka dalumon sa ni. Aksyon Radyo. Dakta na karon kag pamatian naton ang interview diri sa tagreklamo mga kaakson exclusive sa Aksyon Radio Bacolod. Sa iban pa nga mabalita lokal, arestado man ang top 1 city level sa Victoria City PNP. Bagod man sa kaso nga illegal nga droga, pinaagi naman sa pag-service ang warrant of arrest. Ini mga kaaksyon na nagpanago diri sa may Talisay City, pero ini sa yati top 1 dito mismo sa may Victoria City. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, balita naman nga national. Hoy, Presidente Marcos magapirmahan ang 2023 budget kung matapos ko nga Belgium trip suno sa House Speaker. Sako biyahe sa ato Presidente, no do pila nakapungsod na biyahe sa sulod sa pila ka bulan ba? Aksyon Radyo. Presidente Marcos kampante nga recession kuno hindi matabo bisan 8% ang inflation rate kampante sa hindi matamaan kuno ang Pilipinas ilabi na kon economic status ang aton pagambalan. Pero check na rin karon ano man reaksyon diri sa pila ka mga eksperto agot sining issue mga kaakson kung bala may possibility gid anong risgo di na high, low, very high or extremely high nga ang extent nga malambot nato ng recession kung mo sining tayo yon nga pagsaka sa mga presyo sa mga balaklon. Bakon mo subong nagalala na gid imo isa kalibodo duha lang ya hindi ka naklabot duha ka potos nga tagpisoson nga plastic. Aksyon Radyo. Department of Agriculture direkta nga magabakala sa mga mangungumas ng red onions kag ibaliga paagi kuno sa kadiwa. Base magmahal na gini kay paagi mo pa pila nga daan ang agyan nga ni ho.
Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Webis kita nga presentation. Today is December 8 na siling na. Welcome na welcome mga ka-aksyon. Sining hapon liwat na makita mo dulong sa inyo sa pinaka mga bago madalag ko nga mabalita na tipon sa ato naman mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita. Sa akin handa na kong inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz. Top-top kita alas 6 ang tak na sumungida mga gabi sa pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Ay, kumusta mga ka-aksyon? Kumusta ang aton mga maugkod yung matag para mati? Dari sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwa sa Bacolod, sa aton tanan yung masuki sa kahanginan, sa 71 ka mga banwa kag-syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo dira mga ka-aksyon? Kumusta man ang sitwasyon sa tagsa ka mga lugar sa sininga mga tinion? Manami ang aton paniempo. Doon nag-upod gid sa kapistahan sa Banwa sang Mursa. Kanami sang aton galakat sang panahon, matulutinaw ang aton kalangitan, dodagid sang patibaan sang pag-ulan. Hopefully magtayo yon mga ka-aksyon nga mangin manayan-naya ang aton nga paniyempo. Kamo dira mga ka-aksyon, kumusta man dira ang inyong sitwasyon sa inyong mga lugar? May mga mensahe kamo nga luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa ito naman nga text hotline 0963-750-874 o kung hindi ganit sa ito naman nga live streaming mga ka-aksyon. Ato ni na pagbasawan dugay-dugay. Samtang nagabadayon man ang aton nga pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Ari na mga mensahe na kasinunod balik na diri sa aton nga live streaming. Kung di ka mo kapangita, dry search mo lang www.facebook.com.ph/Action Radio Bacolod. Ato ni natagan sang igtalopangod mga ka-aksyon dugay-dugay. May kay malawig-lawig ang aton nga paniyempo. May mga nagwa mga ka-aksyon nga report na there is a possibility nga magsaka ang presyo sang kuryente diri sa Pilipinas sa masunod nga tuig matapos mga ka-aksyon ginbasura sang Court of Appeals ang temporary restraining order nga ginpapanaog batok diri sa agreement sang San Miguel Corporation subsidiary kag sang Meralco mga ka-aksyon. Meron silang agreement balang panugutan sila nga makaligwat sa ila presyo ko na power rate mga ka-aksyon. Because according to them, the demand, the necessities, the technology, prices, and its commodity are getting higher. Kaya nga baldari nila sang San Miguel subsidiary subong man sa Sineco nga kami dumaperdigid kami sini ti pasugtinyo kami nga pasakaan amo ng presyo sang kuryente. Tigin papanaugan na sang mando nga untaton galing kay tigin apilar sang San Miguel kag sang Meralco sa Court of Appeals at tigin panigan sila ka Court of Appeals nagambalang Court of Appeals ang TRO nga nagapauntat sa mo sinang agreement ibalik sa normal ipadayon ang agreement sang duha ka korporasyon. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time alas 4:54 na. Magabalik kita pagkatapos gidama sinima ka-aksyon diri kita ray sa mga importante nga mga paihibalo. Gintong dagat ang pagitan San Miguel. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si na-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo
basi sila naman ang malabagan Sa Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon dira kay Sir Rev Mivon sa Lugo. Nagapamati gid subong family sa Lugo kag malagkit na family sang gintoliran sa Banwarman sang Valladolid. Radyo. Sige mga ka-aksyon, hindi kita mo guyang pasang panahon. I-check na natin kagamusahon ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacor City ginamang hapon. Kamusta na abin nato ng ato naman nga patrol. Ato naman nga Navarra Patrol. Redaksyon Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, sa report please kami. Action dyan, mayong hapon. Good afternoon. Kamusta ba kita da? Aray, sa Sana all. Mayos ang imong pamahawa, di pa soft drinks sa subong Tunay, lako na si mo, no, na nakita ako. Pilahan mo na ko adlaw nakita no. Oo. Sige lang kay kabalo Busy ka. ka kasi mga, nga schooling. Sana Hindi. all. Busy. Busy ko may personal life. So ka gani. Oh, So, naragawan ako nakita si Action dyan, gani. Gano ga change ang ano pa naman body clock? Body clock. Sana all. Kasi kung busy ka, businessman ka na na. Ay, kalahin, hindi man. Baka kung kasi mo, ano to, joke to? Sana all. Kung pasok na joke eh. Kung na-baited joke, kung hindi, sorry, no? Hindi, sorry. Oo, sorry. Kung joke, okay. Kung hindi, palit mong. Sana all. Kanla ko lang yapon, Dapat para pasakay ko na, be. Oo, para daw ka pasakay mo lang. Oo. Di Di mo, mo na karon kung magpasakay ko, dapat gaan mo ko, di. Ha? Dapat na hatagan mo ko, di. Ano yatag ko? Sa ipasakay mo sa ako. Sana all. Ano yatag si mo man? May pliti na magpasakay ka mong tiplitihan mo ko para magsakay ko si mo. Ano tiktok di nga may cheese, oh? Wow, sana all may pa-cheese. May hilig kay Black Sons yan sa bitchokoy mong. Sana all. Cheese ko ba? Kaya may cheese pa. Agay kalain. Kalain. Sana all. May kalamay na, may cheese pa, no? May cheese na may kalamay pa. Ano na sa brand man? Ano pa na, anong gusto mo? Kung medyo sunog-sunog yan nga pagkaluto sa bitchokoy o kung medyo lighter lang sa? Lighter lang kaya. May hilig ka kay kung lighter lamang sa gatas mong. Sana all. Sel? Subong gali regularization mo? Ang December 1 pa. Tiwa kita da? Ay, wala siya kaabot. Liga na kaon na kami to. Kadali-dali. Kagin mo. Hindi mo kuya pag kaya dapat separate kay kuya sokton na ka makatawhay gani magbalik after sano mabalik tawhay mga 17 pag 19 sokton dagay kaya I will i-enumerate yung ginaya Milk TV tapos Jollibee, McDo, Chowking, Gingy. Sana all. Sokton dagay kaya. Kinadagani sa babaw. Ay, ginapadomdom mo gina. Pero hindi ko na pagkalimtan niya dapat ya pamahawan mo gid kuya kay regular. Action Hen regular na galing si Action Zilo. Sana all. Dapat ni mapa-celebrate isa pa si Radan niya ni bilog nga kalihis ang alihis kay regular na sa gali. Ay, nga sa alihis ginaw. Ay, di ka gali sa Bonga State alihis, di ba? Sana all. Hindi mo man pwede pa si Radan ang kalihis sa kabog kay base ikaw hindi kagwa. Sana all. Sa Bonga State. Sa Tangob ka naman? Oo. Got change mo location ba? Nag-regular ka lang ato ka naman sa Tangob? Sana all. Dapat yung mga lumpat-lumpat yun na yan. Kabalon ako SM na. SM kabalon ako nga nagakaon si Gakaon si Zil Bichokoy kaya mo nagiliya nga selebrasyon. Malipay yun. Sana all. Bichokoy ka diya. Bichokoy gili makapalipay kay Zil ni. Chokoy kag donut. Donut kasi na kay Bia Jonathan. Donut ka, bitso-bitso. Oh, wow! Grabe mga paborito mo doon. Mo ginapangita ko kagina mo galing kay na Bitso-bitso. ang bitso-bitso may nakaduhol kay nasako na ba kumayo gid tanda gid Sino naman nagduhol mo? Siyempre,
kabalo ka feast day of Immaculate Conception. Oo. Tapos simba kay na, nagsimba kami. Tapos simba, kung di may bitsukoy, baligya sa gwa. Kung di may nakaduol sa akon, bitsukoy. Sino po ng simba? Nakakabalo ka na na. Sana all. Ang gwapa, ito nga pati Name everything! Happy Fiesta, Aksonzil! Ang gwapa. I congratulate you, Aksonzil, kay ti naka-regular ka na. Oo. Mula na ako naman, balasin mo. Happy na ako. Kamusta nga itong lakat-lakat, ha? Grabe, pang marites namon namin pa kagina. Ay, anyway, Aksonzil, ano gali, ano gid man natabo? Relief order gid man ang kay Police Captain Paul Vincent Pendon or just swap lang anay? Relief order na to action dyan. Suno siya kagina. So, man to ang, hambal niya kagina. Nung gin-relieve na siya. So, it means, ang ano gid sa bunganay, YC, no, si Vice Lieutenant Pastrana, pa sa subungsyon dyan. Okay. No, kagati, wala pa man sang mando sinaksin dyan, no, kung sino, pagida ang ibutanggid ang hepe sa may Bacolod City Police Station 2. Oh, base Sir Pastrana na naguro IOIC, Oo, gani. Kaya kapangako sa tagina amigo, madami sa mga karagalan. Kaya pa ito indo na sa kano. Hindi, dumas-schooling man lang nasa? Oo, gani. See you on April to sa kano. Oo, see you in April. 5 months guro or 4 months nga schooling na? Oo, 4 months. Oh, the 4 months guro na. Anyway, for ano man na? For growth and development ni man na? Gani. Pero wala na siya na-relieve yung action seal bangod sa issue, Na-relieve siya kay kinanglan niya for promotion. Oo, for promotion ni action dyan. Sa schooling niya. Sa schooling na guro. Ay, buot na yato na, amigo. Amigo ko pa nga munang pinakabaskugan sa tanan. Hindi ka na malimtan nga daan. Gani, kabalogin na sa kay so good nga nakapungko o di sa action radyo sa action reports. Wag kami kita nga dawa. Ginahanteng niya ko na. Bako hindi mo ko makita. Dari gani stasyon, hindi mo makita. Sana all. Tsaka itong makantoan sa ligan mo. Gani. Yung mabisitahan, sa kada wala, nagit ka mo ko na nakasanay. Idoy-idlog, siguro sa ako na Gani, way ka gito yan nagpaalam ko, way kita despedida. Kayo naman. Ba despedida? Nagagaw ka. Matyaga. Kung si mo do, kasal ni Tindon ba? Sa despedida, kay mo. Pero oo. So, God bless ka, good luck na kay Police Captain Paul Vincent Pendon. So, kasi pagbalik yan sa major ng action dyan. Abaw! Ikon major na sa das. Anyway, kay ano siya, PNPA na sa ngadaan? Dasig ng promotion, basta mo na ngadaan niya? Ang pagid, no? Kagati, dapat man sila accomplishments. Action dyan, sa bunganin, sa November, sa Upper number 1, magyapon, ang Bacolod City Police Station 2 sa ginkandak sini isang diri sa headquarters yung Upper City action dyan. Sige. Action sa mga hapon, daling ka mo dampe? Para kami action dyan sa may dalan sini isang Araneta. Kitaan ta, medyo masako-sako na subong ang dalan sa route normal. Padiriya ang lakat sa trapiko sa may dalan sini isang Araneta sa kupan sa barangay Tangob. Action dyan. No, pagkalabot na dira karon sa may City Mall nga area action dyan, dira na ang medyo medyo slow to moderate na sini ang lakat ng trapiko pagkalabot mo nang gid sa may Metrodome ara na dira ang heavy nga traffic. Pero timay man action dyan kay subong medyo lapad-lapad na dalan kay natapos na ni ang sa Metubang gid no sa Metrodome nga dalan sini ginakayo natambakan na sini no natampukan na sandyan tampukan ta karon si Sana all. natambukan na naman natambukan na ng bokaw abi ko na ng boka wala wala kasi gira sa nakao hindi mo nambok gani man gintampukan na nila. Oo, nasiminta na action dyan. Pero hindi lang guro pa possible for this time o hindi pa maagyan kaya i-undergo pa na nila curing period Mayara pa gyapon sang caution no ang inang area nga natampukan ng sinaction dyan. Pero na dito kami nagpundo sinikadali kay gintan-aw namo pero hindi pa siya pasabol gid ang sa atubang dito yan sa may Lizares. Action Zil. Standby ka anay, mag-commercial break ko anay kay it's 5:10 na. Standby ka balikan ta kaliwat pagkatapos ang commercial nato na Action Zil.
Action Radio Philippine Standard Time na 5:10. Magabalik kita sa observation report ng patrol pagkatapos gilamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nilo lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlay. It's afternoon edition. And a happy 18th birthday. Dibugal ka hinablos ko kay Lorraine Diaz. 18 years old na si Inday Lorraine. Dasig lang, no? Dalaga na dayon.
Sige, pero this time mga ka-aksyon, balikan naton ang ato naman nga patrol. Balikan naton si Aksyon na Zil Minaldo. Aksyon Zil, balik na si mo. Aksyon dyan. May dalawang flyover. Ara na mga dalawang flyover. Ano ka mapares? Hindi, ato dalawang pare sa may tabok ko. Na ganun ako diyo. Okay, titanawon tali ang sitwasyon. Kaya tiya subong ang nakatadring sa traffic ko man action dyan. Kasi normal man dre, no sa dre nga area sini action dyan. Kagati ang ginabantayan get kay man intersection sina dre no nga hindi mag malakay ako nagisin ng bunot dre no ang mga salakyan kagati sa 12 na daan action dyan. Ano sa may truck ban ba na action dyan? Biskan sa circumferential hindi na makaagi ni ang mga dragpo ng mga salakyan. I-hold ni sila siguro action dyan no? Sa bitaw sa Japon na parehas ang ginaobra sinin nga kung alas 7 nga may maglabay diri sa may downtown area going sa may Brad Port kili nga mga wing van o kung na sobra sa 620 tons sini action dyan no? Hindi kita pwede kay madapo no? Sa mga salakyan kaya ang mga reklamo man sinin action dyan yung kadagdag-dagdag sa nga nagalabay dira sa may circumferential road no? Kaga oo, subong hapon na aton man diri nga tiyempo sa may syudad sa Bacolod gani sa Dalaw. Galong-galumon ang aton sini nga kalangitan kagang nga temperatura is mapaak no subong hapon. Mga kitanta damo naging sinisang modernized jeep no nagabiyahe kagati pero ang mga PUJ no kon ang mga traditional jeep ni action dyan sa subong ang biyahe sila kagati punuan man kay di may klase no kaga mga taxi driver man subong nga hapon no kitanta naman sa mga dalanon damo man ang biyahe sila action dyan no kagang mga kauturan naman no nga naga-motorsiklo sini again halong-halong get action dyan no kay dapat gani gini sila ang mga nagamotor nga nagaritawag sapatos sila action dyan dapat complete gear, protective gear. Dapat may helmet. Tapos may ara kasi mo diri nga siko sa tuhod mo kag nagasapatos ka. Hindi ni Action Zil design. That is not a design. That is for your protection. Kay tiwala man naton ginat pangayo, kabalo kang ano ganing hurubaton sa iban ang aksidente unay sa lawas ang tawo. In kaso por kaso, tis protektado kaya hindi ka matamaan. Amo gid action dyan kay subong ang kalabanan ko makitaan mala nang iban siguro halin lang sa ilang nga balay kay naka-short lang kag naka-chinelas. Tapos sa delikado balaksyon dyan, no, wala ka naman gira pangayo pero in kaso karon matumba kada ang iban amo ni gani magpa-start sila sa ilang nga motor nagakalapigas sa mga tiil no wangot nga naga-chinelas na action dyan. Kasi amo na pero usually kung sa tutuod gid man on technical basis, dalakpon ka ginaya. Amo gid gani galing kay dere sa mga bitaw, ang gina-check nila dyan, basta may helmet lang gid, no? Ang importante sini, kagati ang angkas kinanglan nga naka-helmet man sini action dyan. Pero dira sa dalom sa flyover, may mga bitaw man? Action dyan, ready si Manong na nagabantay sini. Ano dang iyang function? Ano siya ang nagapatabok sa pasahero or siya naga-control sa mga salakyan? At in a traffic enforcer at the middle of the road? Naga-control sa traffic selection dyan. Okay. Manong, naga-control siya sa traffic. Pagkasubong man, nagapabulig man na siya dyan. Ilabinagid ko may mga senior citizen yung balang magtabok. Kasi nagabulig man rin sa may area sa Singkang airport na niya kung sa may dalan sa mag-saysay action dyan. So far action dyan, subong Action Zil, may ayoko bala simo, basi dugay-dugay balikanta ka. Da bala sa katulto kada sang bangga pakadtulok West San Sebastian sa may Sayers na da bala? I-check ni Action Zil kay do may manhole na da. Tapos imang ko tabi ang mga residente o kung mga drivers sa tricycad or ng traffic enforcer man kung matutuod gid man nga kaina may nabulasot to nga lalaki kay may nagsaka diri sa aton gin-interview naton tapos balikan ka karon kon confirm nga may nabulasot i-describe lang ang area kay pabati naton ang interview naton kag reklamo sa isa ka concerned citizen Action Zil. Sa may Sears. Yes.
Sige, action dyan. No? Kagating sa action dyan, ang latest update na madulong sang patrol. Inis action is being minarato una sa balitaw ng action sa Bacolod. Action. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gyud sa report na Action Zil minablo sa patrol back-to-back dala kay Action na Ninyo Bugina. Action Radio. May koreksyon na mahigko akolon sa nabuo nga immunity. Isa sa rason ko nga prone sa maramong nga balatian ng tao. Bagod man sa mahigko akolon kag amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman ublaw ng dason. Ublaw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko palala. Si Ma'am Ana Sinoro is also monitoring sining nga hapon si Ma'am Jeville Ann Mondia. Maayong hapon ko na pa-shout out. Si Dato Lemuel Agao Pepe naga-istar ko sa Masawang Barangay Salaysay, Marilog District, Davao City. Good afternoon Drasimo. Si Ma'am Novi Magapan, naga-monitor man sa itong pagpangalagad. Subong hapon, ara naman si Sir Alex Montesa. Good afternoon, nag-upod, pinaagi naman sa Stereo Kick FB Live sa streaming. Nakashare na siya kuno, no? Ang iban nga mamansay dugay-dugay mga ka-aksyon. Aksyon na nayo ko anay, diri kita na wa. Importante nga aton nga pahibalo sa totalan nga mga ka-aksyon, mga ka-aksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Teka, kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Ubra ko ng dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko palala. Siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga pangkurmanda, siling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba sis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana? Yes, sa Action Reports Afternoon Edition. Mga kababainan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan sa pagpaulis yung tag sa kamapulian, hindi gid pagkalipatan, nga dapat kinuha ng kalawasan, magpanibin, magilamos sa kumas maayo kung magpanigo mga kaakson, pero dapat siguradoon nga ginagamit nga 100% natural, kag puro-puro herbal, ang Xantone Plus Herbal Soap mga kaakson, ang Xantone Plus Herbal Soap, makabulig ini agad madula ang milas, mao ko ng panit-panit sa inyong aguya. Gari ko na po ng imo ginapangita, wala na sang iban pa, maggamit na sang Xantone Plus Herbal Soap mga kaakson. Radyo. Sumumang nga panahon ang COVID-19 nga balatihan naton sa gihapon ginakabalakan, gari dapat mabaguro ng resistensya kang magtumal sa madagado nga tanan sang Xantone Plus Gold mga kaakson. Ang Xantone Plus Gold himo inigikan sa naklain-lain nga herbal extract kang isa marguso, ahos, spirulina kag iban pa. So, audio Philippine Standard Time na 5:30 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon dira kay Ma'am Rhea May Lagyo, naga-monitor on air. Ang ba Sir Alex Montes sa Body Clock Dance Group na. Hindi man sira.
Good afternoon dira kay Ma'am Homa Lumina, kay Ma'am Diding Alamiento, naga-monitor man sa itong pagpangalagad siniginamang hapon. Ara man si Ma'am Georgia Gargisilan kuno gasulod man. Si Roland Suwange, good afternoon watching from Buena Vista, Rizal, sa may Banwa mismo sa Pontevedra. No, good afternoon dira sa imo, ma'am, no? Ay, sir, maayong hapon kay Ma'am Georgia Gargasiran. Ara na gid man siya galituod, do. Naga-monitor na gid man sa itong pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. This time, check na naman ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya maman ng anom kuno kabulan nga suspensyon batok sa kapitan sa Barangay 16 sa Bacolod City. Ginaprubahan sa SP. Amo ni karong ginbreaking kagabi man ni Ninoy Art sa Action Firing Line. Check to bang detalye sa sining nga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Action Art, happy fiesta. Oo, sa ima. Alam kita ima? Mo makao ka sa ima isaw? Hindi ka nakita ako sa ima, naglabaya. Hindi, tiyan mo ning Immaculada Concepcion, tiyan mo ning rason nga sa mga taga-skula, Guadalupe, nagli nga mga teachers. Oo. Mga kwanda, may hapon, gamonitor na sila sa imo. May hapon dati, may kita da naton. Ara ko na. Ara kay Action Art. Yes. Ara kay Action Art ay hupon. Kay Tita Shirley. Na, ang sigurado dang hindi kaya ma-suspend sa 6 months. Ina mo na suspension. Ha? Wala na yung suspension da. Wala. Oo. Extension lang. Extension lang. Oo. Sangin mo nga, kabuhi. Amo na siya. Isa pa na, kay ti amo nagli ang natabo kahapon. Oo. Medyo chopping signal lang sonar daw. Sonar? Sige be. Nadula ka. Sige be, sonar, libat. Subong, 1, 2, 3. 4, 5, 6. God. May mga kondro, may mga spots kuro nga naga-dula siya. Gani, man. Pero ang balita, di nga mo na ngagin palayag diri sa Committee on, o Chairman, Committee on Laws and Ordinances. Sa Bacolod City, nga di kahapon yun na ni Musli nga gin-approve sa Council ang pag-suspend sa Barangay 16 punong barangay. Okay. Nga si Joseph de los Santos. Ang reason diri, pagod nga reklamo ning mga barangay kagawan siya mo. Wala mo tugli sa sweldo, bilang way mahatag o delay. May alap action dyan nga daw falsification sa documents nila, especially sa ila pondo last 2021. Isiling din ni Councilor Alan Victor Espino, sila nga tiyan mo ng basihan, kung nga nag-decide siya, ang iya committee nga recommend for 6 months suspension. Tiyan na yung Muslim, in-approve na kag council kahapon. Tiyan matabo sini, may ara sang patigayonon, wala to nila nga buwas nga law kati subong pwesto official, hindi dia LG ni makwan mo, makatuto siya ka mag-serve. Di matabo sini buwas gigulo nga law Friday, matigayon ini action dyan. Pero Action Art, mangkot lang, ang mando sina, din ginahalin? Yan niya sang SP gidya mando. So meaning ang SP ang nagkandak sang investigation? Kag sila na, actually, kundi may ara sa complaint. Administrative complaint. Halin sa mga barangay kagawad. Okay. So, ginaktuhan nila, kag patawag ni mo, may legal counsel, gini nga nag-appear bala, kag nag-represent sa both parties, complainant, kag respondent. So, ginpapili sila kung wala may ara hearing, meaning patigayon ng hearing, or masabit na lang sila sang ila sining mga documents. Okay. So nag-decide accordingly, sunod sa councilor, ang duha ka mga lawyer sa respondent ka complainant nga masubmit na lang sila sa ila sining position paper. Kagamo to, siling diri ni Councilor Al, siling ati klaro, kay first time gali ni sa history sa Bacolod mo. Nga nakahimo desisyon ng SP nga may gin-suspend nga gin-reklamo nga opisyal. Bagod sila nga tito man kaklaro, action dyan, nga ang mga documents sa gin-present, may mga na-committed nga violation, ining si Cap de los Santos according sa iya. Okay, so both sa yung Action Art, ang complaint was filed sa SP
Sila man ang nagpatawag sa investigation na mabatian ng both sides. Sila nag-evaluate sang ebidensya. Sila man ang nagatag sang resolusyon. Yes. So, bali sa committee, ginigin file sa bilang Committee on Laws and Ordinances. Kag siya naghimo sa recommendation, ang iya recommendation, gina-approve sa SP action dyan na walang ginawa niya. Okay. Pero ang ma-implement sinaya, siguro DILG, di ba? DILG. So, ginapabot niya nga buwas, ma-submit na o ma-serve na ining order. May time ka pa kay pabati ko portion lang? Yes, pero may isa lang ako question. Ang root cause is falsification of public documents. Kagang isa to, wala na sweldohan. Delay nga sweldo, kag tapos doon mo tubla may mga falsification, kaya dogin pang kuha ng terma nila para sa 2021 nga annual budget mo. Para lang guro maprubahan, para maprubahan. Okay. So meaning may ara sila yung pruweba nga gin-falsify to ila perma. Yes. Do pa na wala gin-forge. Do man na siya. Do ang dalagan sa istorya. Okay. Ining si Kapitan de Los Santos, si kapila na ni sa nga nagbulos na sa 16. Katatlo no? Do mula kay ang ginbuslan is dito si Kwanto. Una-una si Kapitan Ligaya. Tapos ang isa ka kapitan, ang number 1 to nga nagtaliwan to, di ba? Nagtaliwan man to. Tapos siya ni Sabong. Atong police to si una, no? Oo, the retired. Retired army or police? Do army guro? Oo, do mo na. Oo, tapos Sabong si Cap de Los Santos. Oo. Okay. Kung i-suspend so for 6 months, ika-apat. Succession ika-apat naman dayon nga mabulos. Mabulos. Pero possibly naguro-actionar ba si TRO pa man na sila o ma-motion bla? Pwede amo lang tambalan ko lang ng legal remedy diri sa part ni Kapitan de Los Santos since nga iyan na isang SP decision kung bala may yara malaguro mga legal remedy gani man although nga final ni secretary sa part ng SP pero pwede sa court yan pwede pa kaka-appeal sa iban dira pa yan sa SP so pwede guro madala ini sa proper court hindi lang yung ko balo kay tiwai pa naton may baluan kag and pa kagabi pa ning prigangot naton kay Cap de Los Santos kaya gusto naman tani nga mabatian ang iya side. Mas mayo tani. Bala kung ma-interview mo sa Action Art sa imo programa, kay para at least aware yung public anong reason sino anong iyang depensa sa kugalingon niya. Was kay ipa-commission tala sa kay Action Art din Sige Okay. Action Art pa ayo lang ko na kailang alagid sa oras. Gani man. Ipabati ko ni karon ang explanation diri ni Councilor Al Victor Espino angon sining desisyon nga lagin pagwa. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action at Tayhupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. At least may arata kita clarification anong root cause nga ay suspend, sino ang nag-investigate sa diin sa nga plataforma or venue, sino yung pagwas ng desisyon maka-aksyon. Ang kulang sinidiri nga still we are doing our very best Action Art kini pangita o maagi nga para ma-istorya may interview ining si Kapitan para ma-explicar ay bahin. If he will not explain then it's okay. Ara naman na sa iyaya. Pero it's better man kay para still you are para inosente ka mangyapon That probably is based on the evaluation of the counselors mong. Pero kung maka-explain kayo further sa imong side, Drebe, at least mapamatian ka namon, then let the public decide and, bana-bana kung ano gimatutuod nga natabo. Is there a probable cause, no? Para sa sining nga suspension or di ni dalon, di ni malawig, dawig pa niya. Damo pa ni kang sundon mga ka-aksyon kamo sining nga mga sitwasyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:39 na. Magabalik pa Action Report sa afternoon edition pagkatapos gid lamang sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no?
Pasalamat magita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan niya pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sa Philippine Standard Time na 5:43 na. Mga kaaksyon sa ring hapon, nagpadulong diri personal sa istasyon sa Aksyon Radyo Bacolod, iring 75 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Riffy Perez Kanya. Ang ireklamo mga kaaksyon, magod nga nabulasot yung sa kuro sa isa dara ka ginakay o blang kanal sa area sang Lopez o kung sang San Sebastian, San Juan San Sebastian. Kaya wala ko no baral mga kaaksyon. Aksyonen, una ko na bipamati ang interview naton. Aradang interview. Pabati natin sa inyo mga kaaksyon. Pero so nasa nagsaka direct, kaya interview natin mismo, ining si Kanya mga kaaksyon, no? Ari ang kabahin sang iyang ato ni interview sa personal. Nagadukoy-dukoy naman ang tigulang, pero tingwa gid magsaka kay reklamo gid sa gapara nakit yung likod, may mga bagrasa sa tiil, may mga pilas sa kamot, kumo mga kaaksyon nga nahulog gid saya. Nahulog gid sa mga kaaksyon, no? Sa may mismo sa may kanala. Sige, unahon ko na lang si Action Zil. Kay alang-alang, abi ko na download, wala pa na download. Alang-alang pa. Okay. Si Zil na lang anay. Check natin si Action Zil Minardo sa patrokara sa area. Action Zil, maying hapon. Action John? Yes. Kung kaupo natin Action John, nakasaksi ka ginaambal yung area kung sin Action John, na aning yung ginambal nga manhole, hindi na siya gali manhole, gidaction dyan. Kung makikanta dari sa may atubang, yung sinisang Sears Bala, na sa may dala, na sinisang San Sebastian, na dyan, no, ang drainage nga ginakayo na dari, pareho ang nahulugan niya, gid. No, sa ari kita dari kaupod, si Sir Rochelle Tabo-Tabo, na isang traffic enforcer, dari Action Dyan, pamangkuton ta kung paano ginatabo kagina. Sir, mayong hapon ko pa natin si Action John. Parang ginatabo ka. Sir John, mayong hapon. Sir, good afternoon. Yes. Oo, isang aga, isang pagkatabo na, sir. Ang tigulang, mga katutan ni sir sa parlor. Oo. Magpatindo sa kanyang ako, kusuno siya. Tapos, ang lain, sir, kaya kalakat sa dalan, sir. Huwag isa katalapangod, sir, ang dalan nga lidiyo. May nakotkot sa bako nga hulugan sang tamburong. Kadua, sir, cellphone pa sa sir. Okay.
Tiway sa kadipara, nga tagbong kita sir sa ginkot-kot nga ano bala. Dalom ito sir, dalom tubig. Di man dalom tubig ya sir, pero at least basa gisaya. Nahulog sa galinong. Hulog gisaya. Ang mga tasika driver nga biyahe di ginayo ko nga panaugan to kay pasakaon man tigulang. Oo. Pero ga kurog-kurog sa kay may edad naman to, senior naman sa. Gani. Nakadto na sa imo daguro, kita mo siguro. Oo. Anyway, tinong dra galing area ongoing dang construction. Rogero, ga obras ni subong kay ginayo ko tong forman gina. Na temporary batalan sa ang ibornay ng Tamborong. Oo. Oo, ti subong ginaobra na di subong. Para why na sang mga dugang paging mga dagdag Gani man. Anyway, nung sa pagkatabo gali ara gid kamo. Ara kay amo ni area siya sa San Sebastian San Juan. Oo. Si ari kay bidiya kay di mabala niya dugay ma-traffic ni kay tidre lagi tanang mga sakyan di. Gani, tidra gali ka area one way ano anay pila lang kalinyada san dala na magyan. Actually subong magyan na to mistani niyo pero gali kami gikot-kot one lane na lang. Di ginayo man namon sa porma nga dinay patungagin ang ruta diyo. Kaya ang salakyan bata tangob ang ruta diyo. Oh, okay. Oo. Sige. Nong ano kini ngalan niya liwat? Action Zil? Sir Rochelle Tabo-Tabo. Sige. Thank you gid kay Sir Rochelle. Thank you gid Sir Tabo-Tabo, no? Nonoy Tabo-Tabo ako nayo, Nonoy. Sir Nonoy Tabo-Tabo. Sir Noy, thank you gid sa imong information. Action Zil, ang area dra may baral na subong na butang? Action dyan? Oo, kagina may baral na subong Action Zil na butang na nga nagatabon bla para mabala sa taong hope hindi kani maglabay. Oh, nadula sa Action Zil. Sapi ang sunod. Action Zil may baral na da subong agin butang nga do tabon bla nga mambal nga hindi kadi maglapaw kay may buo da. Aman sa action dyan, ang giniriya ni kagina ni Sir. Yung mga, siya lang na dinabutang sang baral nga straw ni Blackson dyan. May person, sining nga ngalan. Nagaman ni, ang nga daw stante, sining Blackson dyan. Ang daw stand ni, nga pole, sinama ni, ang higdan. Temporary, sining isang straw. Para lang makitaan, nga may ginakot-kot at reaction dyan. Inang straw na Action Zil, kung gabi, hindi na hilmo nun. Ano na kontraktor da nga, saan pa naulaton nila, kung may mabulasot na madadugang, kag may madisgrasya. Kabalo kapag liko mo lang alang na damong. Di ko hindi mo na karon nakita, karon kag wala na da karon sang signages bla, kag base may mahulog na naman da. Pero direction dyan, may signage na direction dyan. May sa butang. Ano nang itsura? Lapad nga matabon gid sa bilog nga dalan. Si Sir man na din nagbutang kagina. Ate, Yakalop West. Yakalop West. May lang gali kay binutangan na da ni Sir Tabo-Tabo sang baralo galing kay yan na Yakalop West San Sebastian nga reminder. Tingi yan na ka kontraktor yang reminder din butang niya. Dapat kontraktor ginadi ang mabutang no sa nga signage sa introduction dyan. Nabase bala ilabi nagi ko mga pangayaw magliko dire karon wala kabalo nga may gina-construct at digali. Kalapad nga daan gali sang ginkot-kot na danila ho. Lapad action dyan, pila ni Sir ka lane, sir? One lane ni, no? Ay, ang nakutkutan subong. Oo, one lane, gini-action dyan. Kaya makon mo, isa ka linya ang nakutkutan? Kagina. Okay, sir, tigulang. Nung tandaan kagat. Gani. Gabutong nila, nga daw na, di siya, dalas dos. So, ang pilas kagina, to action dyan, hindi to tungod. Na sa pagkadagmaya, galing kay pagpasakan na nila ni Sena Dalusdos pag hindi siya galing sa may sininto na nusnos ang yatod sa gina sa tod action dyan. Gani. Sige, Action Zil, thank you gid ipabati ko anay. Thank you so much gid sa Action Zil si mo dara nga time no and si mo report. Yes, Action dyan like pinadri sa may San Sebastian. This action is Zil Minardo una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Ginkwat na lang maka-action ang pinaka-latest nga sitwasyon sa may San Sebastian kay kaina may nahulog amo ni si Tatay Rifi Perez Canya nabulasot sa ginaobra karon nila dira nga do kanal bulutangan Tamborong kung wala may nahulog kay ina wala nila binutangan Tamborong subong hapon. Kung may na disgrasya kay ina wala binutangan dira sang baral dira abing nga naga pogong blang hindi ka maglusot. Sinong kontraktor sina nga do pinabayan na nilang gina-construct man ari ang interview naton kay Tatay Rifi nagdukoy-dukoy 75 anyos nagtaklat gid diri sa Action Radio. Name mo tay? Livy Perez Canya. Taga diin kagid. Taga Tuyong.
Kawayan Negros Occidental. Pero subong? Subong, ara ako sa Rodriguez Yulo. Dila kami gastay. You are with whom? Sino po mo na start? Si Mrs. Kabataan namon. Okay. Ang kabataan ko, wala subong, kay ara sila sa trabaho nila. Tapos tayo, tell me, ano natabo nagmalakad ka tani sa Lopwes? Malakat ako sa Lupwes. Oo. Galing, pag panaog sa tricycle, inang wala ko kabalo nga may nagaubura dira sang manhole. Pagtikang ko, nahinali ako ang isa ko katiil, nahinali buslog sa dalom, kag diritso ako dayon. Basta ni diri akon sir o diri basta ako kay naglumbayag ako sa manho sa tubig kag sa nanugan inay lutak. Dason inang ang cellphone ko, lindar ang cellphone ko. Sila okay lang tayo. Inang sit down tayo. Ang cellphone ko bago lang sir kay na save ko sa tubig. So nahulog? Wala nang labog ining akon antipara. Okay, nahulog ka sa... Oo, dito ako sa manhole. Dalom? Kadalong sang ila manhole. Mahikap ako kay makuan ako bangon. Singkunano ining nga bukid maning apon ginkadtuan. Kay kilid kag gilid inang sir kag ano ba tong isa? May nagbulig sa imo? May nagbulig sa akon. Gipasaka ako nila. Okay. Amo to nga nakatakas ka? Amo to nga nakatakas ako sa babaw. Oo. May mga pilas kagali? May pilas. Wala ako kabalo. May pilas ako sa tuhod. Oo. Diri ko gani gibit siguro ako. Sige. Titay, anong concern mo? Tipong kwanay tay, anong concern mo to? Ang pagpanaog mo sa ano? Wala barala, wala tabo. Ang concern ko, ireklamo ko, nga nahulog ako tungod kay wala ako sang nakita nga baral. Safety nga baral. Sa buho. Okay. Kadako amo na. Bisan ang guard nagambal nya wala niyo niging butangan sang guard sang baral ang buho. Kaya mo to. Mga kaakso na muna no, ang portion sa itong interview kay Sir Kanya, 75 years old, kay ti wala gali kasang baral dara o binutangan, kinutkutan ng pinabayan. Wala gid sang safety dara nga pugong abi. Likuan pa na da. Pagliko mo gidabla, may kabaligya da ba na nakyo? Listener pa na nato ng kabaligya dara ba na nakyo? Pagliko mo, ti ko mga alang ka na kag hindi ka karonsunado, nabalaban ka shot gid. Guaya 3 points. Kabay pang taga ni nasa Pangod sang kontraktor kag mabutangan dala sang safety nga mga baral. Mga parabla hindi makatuga sa aksidente, mga kaakson, hindi ta na pagulaton pa nga magluntad nga aksidente kay kamong pagkinaran-karan ta. Action Radio Provincia under time 5:53 na. Ano naman ka-action na, i-follow up na lang ni, base may mga improvement na kang matapos ilang construction, kaya it needs something to happen before someone needs to act mong. Sige, mga ka-action, salamat gid sa inyong pagpag-iupo diri sa aton yung pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Today is December 8, Webes kita. Now, 2022, kadasig lang sa mga inadlaw mga ka-aksyon, 17 days na lang antes pa nga daw sa Pasko, kag 24 days antes ang 2023. Salamat sa aton nga Patrol 2 Navarra Patrol, wadaksyon na Zil Mirado, inaksyon na Ninyo Bugina, aton nga News Center aksyon Dale Salazar. Dili naman sa studio ay Master Control Technical Side, abonado aksyon Henry Espalgar, aksyon Elray Dotinios, kag aksyon Christian James Minares. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Sa akin anda na naman ang inyong alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos sa media magaserbisyo sa inyo sa tionsang kalipay kasubumano kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.